Ginpanawagan ni Iloilo 4th District Board Member Rolando Distura sa mga Ilonggo ang pagpatukod sa rainwater harvesting system. Sa iyang privilege speech sa session sang sangguniang panlalawigan, ginpahayag niya nga importante nga mayara sang ma-stock nga tubig ang probinsya sa Tion nga nagaulan bangod nga mapuslan gid ini sa Tion naman sang tig-ilinit. Ginengganyo niya ang tagsa ka local government unit nga para himuon ini nga tikang kasunod man sang paandam sang State Weather Bureau sa posible pagsulod na sang El Niño phenomenon sa Hunyo. Sa interview sang buong radio kay Board Member Distura, iyagin pahayag nga mayara naman siya sang ginaduso nga ordinansa na hanungod sa nasambit nga pasilidad agud mas mapasangkad ang nasambit nga panawagan. Pamaagi sini iga-require man ang mga pampubliko nga mga establishmento kaangay sa mga eskwelahan kagiban pa nga government infrastructure nga magtukod sang rainwater harvesting system. Dugang pa ni Board Member Distura, importante ini nga inisyatibo agud hindi man matamaan ang publiko sa Tion nga tumagkainit ang panahon. Nag-privilege speech ako nga nagapanawagan nga magtinguha ang aton probinsya paagi sa aton mga punuyo, paagi sa aton mga local government units nga patigayon sang rainwater harvesting facility. I-require naton kung pwede ang harvesting systems nga sa tanang public buildings. Si Board Member Rolando Distura.